Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May tag 45 pesos na kada kilo nga bugas sa merkado sa Bacolod City. Mismo ang lokal nga panguluan sa Bacolod ang nag-supply sini sa mga merkado. Samtang, inulat na lamang sa Local Price Monitoring Council ang guidelines para sa pagpatuman man sa price ceiling sa presyo sang bugas. May report si Nico Delvin. Yara sa masobra 48 tubtob 56 pesos ang kada kilo sang bugas sa pila ka mga merkado sa syudad. Pero humalin kahapon, may pila na ka mga rice retailers sa Libertad kag Burgos Public Market ang nagsugod baligya sang tig 45 pesos nga kilo sang bugas. Si Mayor Albi Benitez ang nagsugod man kahapon sa pag-inspeksyon para mapasiguro nga nabaligya ang supply sang barato nga bugas kag supply sang syudad sa mga rice retailers. Ini samtang wala pa man napatuman ang tag 41 tubtob 45 pesos per kilo nga price ceiling sa kada kilo sang bugas sandig sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sunod sa pila ka mga manugbaligya, amat-amat naman ang pagdagsa sa mga bumalakal, ilabi na nga nakapamutang na sila sa mga pahibalo para sa mas barato nga regular milled rice. Ang sa subong nga lang kita na panubuan amo na sang regular mill na 45 kilo. Kaya ulaton ka na ang datang ka siyempre cropping na cropping na gid man mga next month guro te damo na bugas kasi may tendency na manaog ang bugas. So depende na sa mga pan. Damo na nagbakal sinyo. O damo man rin. Sa pulo, ang siling mo, kagapon na nabaligya nyo, duwa pa lang. Ang Iloy nga si Flor Hortilano, bago lang nakabakal sang kapin 12 ka kilo sang bugas sa tag 50 pesos ang kilo. Bangod amo pa lang siya nakahibalo nga may tig 45 pesos gali nga kilo sang bugas. Nagalaom siya nga makabakal man sa mas barato nga bugas sa liwat nga pagpangumpra sa merkado. Oo. Tag 55 man na dito, abuan ka. Sa inyo nga, sa balay mo, pila pa makal mo perme? Pila tagwa na, barato na subo. Tag 50 ang gantang, 100 na lang ang gantang subo. Kada rice retailers ang sarang maka-avail sang tag na pulo kasako sang mas barato nga bugas halin sa syudad. Ginapasiguro man sa mga manugbaligya nga hindi ini mapamintahaan kag wala nila ginatugutan ang pagbakal sang sinako sang mas barato nga bugas sa ila baligyaan. Samtang, ginahulat naman sang katapo sang Local Price Monitoring Council upod sa Department of Trade and Industry nga mabato ng implementing guidelines para sa price ceiling agud man masugura na ang pagpatuman sa inspection sa mga baligyaan sang bugas.